2012 nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pulis patay matapos matiruhan sang kaugalingon nga armas lutang kagabi. Western Visayas naka-record lamang sa 92 nga mga kaso sa COVID-19 kahapon. Sa balita nasyonal, magutod nga dargani uyat karon sa Senate Sergeant at Arms matapos maaresto. Presidente Duterte nagapati nga desisyon sa kampo ni Bongbong Marcos ang pagpapili ni Sara Duterte sa pagka-vice presidente. Maayo nga gabakolod, mga gabilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Nobyembre 15, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yes, good morning mga ka-aksyon. Start of the week na naman kita. Good morning, Aksyon Dorel. Good morning, Action Boy! Kag sa ato nga mga ka-aksyon nga nagapamatigid via Facebook Live. And happy Monday. Yes. Ito happy. Bonggas ang happy Monday. Ito lang kung makambal si mo happy anniversary ba? Ay, kalayos. Anniversary sa ano? Gani man. Sa August, pati anniversary sa Action Radio. Correct. Pero karon nga adlaw, ang Action Radio may Mga launching kita sa buong adlaw. Oo, sa bago na nga logo. Yes. Amo mo siya gapon, pero hindi man sa mo kundi may kinalain di sa aton nga anay nga logo, no? Oo. So, bantayan nyo na karon bisan sa iba natin nga programa, tapos may explain lang sa ibang mga anchors karon ang mga meaning sa aton nga logo. Actually, mas target 8 a.m. 8 a.m. Good. Tanan ginaya nga bilog nga Action Radio sa Pilipinas, Action Boy. Change logo. Kaga okay. cover photo. So please support mga ka-action. Okay. May explanation na nga ma-change kami sang logo. Logo. May isang logo. Sige, so see you 8 a.m. mga ka-action. Medyo busy kami karon mga 8 a.m. kay bugos nga pwersa sa Action Teens gini Action Boy. Action Teens, aka mo na karon yagla. Kami ginaya karon niya. Gusto mo mag-join? Sige lang. Nantawon tanay. Kung may ara itimbrihan ta ka, kag papungkoon tayo ka sa tupad. Kung bulik lang ito. Tinamuha mo ka lang na. Sige kamo na karon para nga makita sa alas 8 karon, no? Alas 8. Sige, pero Bantayan ang bago nga logo sa Action Radio. may mga kuwan pa naglias ta mga colors sinagliya uniform na bilog ng Pilipinas, no? Oo. Kaya kung sa subong, diba, Nablang wala kung tali logo, no? Ang subong tanga logo, ang aton nga, ang kilat na balara sa K-mong. Basta ang bago, karon mabala nila kung di ng kilat nagsailo. Minsan nagsailong kilat. Nagsailo ang kilat. Kaya ang color na plariyo na tanan kung ano kung red siya, kung ano ang nga klase ng red. Kung yellow siya, ano ang klase ng yellow. Yes, Uniform na sa bugos ng Pilipinas. Sige. Timang greetan na, kaya basi yawan, nasaglaban ng liog ni Alex Fuentes, may aga dira sa imo, kagay Milili Oligo, kay Philip Isulat, Jeffrey Arroyo, good morning man, sa kay Maria Luisa Luing Melos, may aga, Rumel Galio, good morning sa imo amigo, Yes, no? good morning, Tito Romel. Welcome back to the city of Smile. Bacolod. Yes. And sa kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning, and Dr. Matt Mayo, of course. Yes, good morning. Dennis Richard Tibor Roma. Monday to, okay. Happy Monday. 15 de Nobyembre. Suzette Alunan, Martin Aliling, Maria Teresa Opelenia, Rosaleo de los Reyes,
Ginagreet naman ang pamilya Kilantang, Kagukson, salin sa 5th Street, Progreso Binalbagan. Si Mama Andrea Amanda Jaime, may aga, Ana Sinoro, Athea Kim Iriman, Genevieve Barbas, watching from Barangay Kabakungan, La Castellana. Kag si Remia Garcia, Nerwen Sakmar, Bia Jonathan, Jovan Morales, good morning mandira sa imo. Kag kay, sino pa na da? Genevieve Barbas, sang La Castellana, Kabakungan La Castellana, good morning. Yes. Si Nings Danyoso, good morning. Tamyaw ko lang, ano to, di na to man. Si Lola Talina, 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 nga ara siya balay sa Sitio Ulay. Barangay Prosperidad, San Carlos City. Oy, mayong buntag dira sa inyo. Kag sa taga-barangay Bunga DSB man, good morning. Kag sa mga tao nga nagapangapi kay Nilda Kape, good morning man. Stay safe kamutanan. Okay. Sa kay Sally Oki De Sousa, good morning man, watching from some village dira sa may matugnawon nga aga. Christine Minias Villalobos, good morning. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11 sa detalye na sa mga balita lokal. Patay ang isa ka pulis matapos nalutangan sa kagabi lamang sa Esusa Heights Subdivision, Barangay Estefania, Siyudad Sambagolod. Ang biktima ginklala kay Police Staff Sergeant Benji Hiron, 48 anyos, traffic investigator sa Police Station 6, kag residente sa Barangay Granada, Siyudad Sambagolod. Sunod kay Police Station 4 Commander Police Major Richie Gohe, nagpadulong si Hiron sa balargyaan sang construction materials sa pakaisa sa din dito man nagatrabaho ang suspetsadong kilala kay Reggie Buatag, 27 anyos, sa Barangay Kabanbanan, Siyudad Santa Lisay. Naglalisay si Hiron kag Buatag, kag inaligar nga gulpi na lang, nagbunot sang kutsilyo ang ining suspetsado. Sunod kay Goher, may ginataklos man nga 9mm service firearm ang pulis, kag iya man niya gingabot. Nagagaway si Hiron kag Buatag, apang gulpi lang nga naturuan sa tiyan ang pulis. Gindala pa sa Metro Bacolod General Hospital ang biktima, apang gindeklara nga dead on arrival. Samtang nadakpa naman ang ining si Buatag nga karon na preso na sa custodial facility sa Police Station 4. Ang hindi pangintindihan ay ang nagapangunang rason sa amo nga krimen. Pagbalik ya, amo to nga heated argument sila nga duha. Pagbalik ya to nakita ya nga nagkuha kutsilyo ang suspect. Na amo na to, sang nakita ya nga may kutsilyo, umabot siya sa service firearms. Kag dito naggrapulay sila nga duha. Kag gulpi lang sang inagaway sila lumupok, dito na igo ng atong tropa. Si Police Major Richie Gohes sang Police Station 4. Gin panginwala ni Reggie Buatag, 27 anyos, sa Hacienda Kabanbanan, Siyudad sa Talisay, nga ginsulong sini sang kutsilyo si Police Staff Sergeant Benji Hiron nga napatay kagabi matapos na tiruhan. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Buatag, ginpahayag sini nga si Hiron ang nag-aabot sa iya nga ginatrabahuan kag nagpamangkot kung may ginayag o kung ginayag nga balas. Dugang pa ni Buatag, ginsabat niya si Hiron nga mamangkot siya una sa ilang amo, apang sa baylo iya ginaligar nga gulpi na lamang nanampa sa guya ang pulis. Ginaligar man sang suspect nga nagbunot sang armas ang biktima, kag dito na sila nag-inaway o kung nag-inagaway. Nagpangayo naman sang pasaylo ang suspect sa pamilya ni Hiron. Suno kay Buatag, hindi niya hungod ang natabo kag ginaligar, kaya hindi iya ang na-recover nga kutsilyo. Naglalakad na saya. Tigintampay ako pa duwa nga nagbunot sa dayon. Tag nagpukutay na kami, sir. Wala ko yung kutsilyo. Huwag na si ready hindi nagalin. Kabangin sa pagpahayag sang suspect nga si Reggie Buatag.
Samtang patay ang isa ka motorcycle rider, samtang pilaso naman ang upod sinima tapos natumba sa dalan las 2 pasado kahapon sang hapon sa Purok Cobra, Barangay Igmayaan, Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ang biktima ang kilala kay Arjun Panas, 23 anyos, kag isa ka 17 anyos nga lalaki nga tanan pumuluyo sang Purok Luksin, Barangay Igmayaan sa Banwa man sang TSB. Sa inisyal nga papangusisa ni Police Lieutenant Everly Canto, ang Deputy Chief of Police ng Don Salvador PNP, ginaligar nga nakainom si Penes samtang nagamaneho sa motorsiklo halin sa Barangay Igmayaan, kag padulong nakuntan sa proper sa Banwa sa aksidente nga nag-slide kag natumba sa dalan. Ginagagdala ang mga biktima sa Don Salvador Benedicto Rural Health Unit apang indeklara nga dead on arrival si Penes matapos ang angkon sang madalom nga pilas sa iya sining nga lawas. Ginabulong sa Lorenzo Zayco District Hospital sa siyudad sang Cabancalan ang 53 anyos nga magulang matapos ginlabo sang iyaman lang nga manghod. Tak na alas 10:30 nagligad nga gabi sa Sitio Labugon, Barangay 1, Banwa sa nga Ilog. Ang biktima ang ginkilala kay Arnold Jongon, samtang ang ginalagar suspect ang ginkilala naman kay Joselito Jongon, 48 anyos. Nga lunsay nagapuyo sa among lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Thursday Castillo, hepe sang Ilog PNP, nag-inagaway ang mag-utod kag nagdumugay antes pa man nagkuha sang espading si Joselito kag ginlabo ang magulang. Si Arnold ang nakaangkon sang pila sa nawala nga abaga samtang suspect nakaangkon man sa mga pila sa lawas kag gilayon nga gindala sa hospital. Wala pa matumod sang kapulisan ang rason sang pag-ilinaway. Voluntaryo naman nga nagsungka sa kapulisan sa Moises Padilla Municipal Police Station si Jonard Rebostilio. Duha ka adlaw matapos ginbunos niya kaupod sa ilimnan sa itong tialikdan nga Biyernes sa Purok Sabah, Barangay Montilla, Banwa sang Moises Padilla. Sunod kay Police Major Randy Babor, ginaligar hubog si Rebostilio sa ginbunos ang biktima kasi Carmelo Telmo, 38 anyos, samtang nagatambag sa inaway Nanday Rebostilio kag Arjit Dubias. Ginpahig man ni Babor, nga parang pang inabulong si Telmo sa Ignacio Lacson Arroyo Senior Hospital o na Memorial Hospital matapos makaangkon sa pilas sa lawas. Kag sa katapusan nga balita lokal, may 92 gid lamang kabagong kaso sang COVID-19 ng Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 144,472. Samtang 276 naman ang na-report nga nag-ayo sa balatian kay nagdala sa kabilugan nga 134,632. Wala naman sa may na-report nga napatay bangod sa COVID-19 kang death toll ang nagapabilin sa 3,636. Sa karon 92 ka aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Sumaktibo nga kaso 44.22% dire ang asymptomatic samtang 41.2% naman ang may mild nga sintomas. Magutod nga dargane uyat na karon sa Senate Sergeant at Arms matapos maaresto kahapon. Samtang Presidente Duterte nagapati nga desisyon sang kampo ni Bongbong Marcos ang pagpapili ni Sara Duterte sa pagka-vice presidente. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Sa ato Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable. Saka aton dira nga ang super thank you kan Aksyon Dorel hambal ni Christine. Kaya daw nagdaog ni sa imo nga ano gani Dorel slippers, sandals, ano gani? Sa aton to bilang Aksyon Dorel Cabatu bilang nga Facebook page. Kaya may pa-promo kita dito. Ti isa gid siya sa napilian. Ano ganito ang ginatag siya? Shoes. Shoes? Shoes? Hindi, abi ko na slippers. Hindi shoes gali to? Shoes siya. Okay. Dal shoes. Dal shoes. So daw nagli sumo si Christine. Daw dal na siya. Abot ko na ko, ayan na nakapuli na ang iya nga bana. Ba siguro wala lang ko na. Lang mo nang wala ka puli ang bana. Hindi kidri ka obra sa Bacol. Si Ray. Si Ray gali niya kay Rochelle na iya. Lain man niya si Ray, Sige, ama. Shuan mo pa karon si Tindi. Mamba na siya karon sino na si Ray. Sige rin pariyogab la kay Rochelle na iya gani. Rochelle, full hands siya sa Jinky di Alagdon, good morning dira sa imo sa Phoenix, Arizona. Kag kay Beboy Villasor, kag sa tanan nga makatapos ang EFC of course. Sa kay Lulit di Alagdon, kag Joe di Alagdon, good morning man. Kay Homa Lumena, kag Melissa Montinola, Erwin Di Catoria Gonzalez, Ronnie Villanueva, sang HMAM Medical Specialty Center sa Talisay. Of course, sa iya asawa nga si Carol. Lester Ray Benitez, mga agaman watching from Auckland, New Zealand. John Ray Amador. Kag, migo to, si Georgian Hunsay. Good morning dira sa imo, no? Sa kay Ichelgo Samson, kay Annabel Cañete, ginagreet lang si Doña Elena Aligarbes. Happy birthday! Oy, birthday gali ni Doña Elena. Happy birthday, Doña! Ano ka na? Elena! Doña Elena Aligarbes ang Barangay Ifihinio Lizares sa Talisay City. True to life. Birthday gali niya. Greet ni sa karon era. Yes, Charo happy Bendanillo birthday. Court. Kumusta ka dira sa Wisconsin. Jacqueline Marino, kag kay Giancarlo Parinas, watching live from Kingdom of Saudi Arabia. Sige, kay so alas 8 to karon no, ang explain niya, kamo na explain da karon sa mga colors, mga muna.
Kung Hindi, ano ikaw ang- ginaya ma-explain niya. Hindi Wala kami na-assignan sa explain sa colors. Kundi may ano lang, may caption lang, may dala na explanation. Kay balo ka mga colors. Tatlong color na to. So, kung nadurog ka mo. Tatlo lang ang colors ang aton sa Karon na lang logo. tingba na lang sa on air. Ha? Tingba na lang para batya. Para hindi ka Wala may na simpo lawig-lawig. nun. Oo, simpo sa on Yung area. mga hotline na lang na mo. Sa mga hotline, Sa mga karon hotline i-explain na na lang nila. na. Karon kung ano ang mga meaning sa aton nga mga colors. Okay? So, Ano ka rin naman, may sapta karon. ano sa mga 15? Mayara karon. Timing sa sweldo. Ang part sa sweldo mo da karon ipang sa pagkana. Galing kay isang Sabado, pati yung na finish na tayo sa Sabado na. Good morning man kay Mga Rosmaine kabutway na. Gillian Medes. May aga dira sa imo. Sa kay Teresa Linaha Kayaw, okay ma'am, kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning, Teacher Romela and Sir Shelo, and of course kay Excel Faye. Excel Faye. Sang Bago City. Good morning sa inyo. Pagkadto ka to sila ni away ka to ka kon nagpagkadto ka to ya magsiling kami dinding balay ni kuan man ni Teacher Romela man. Ano ang basi mo sa tao? Yan ang building bla na iya. Wow, building gidya. Warte si Teacher Kasi mo si Romela. Teacher Romela, building gidya. Yan ang building bla. Bongga sang building. Tonic Nualda. Kag sa Nualda family. Good morning. Amo ginayang sa batsi mo sa tao ya. Nya si ma'am. Yan ang building ng blaw mang kandunan daw ang taas si Baka building da. pilagid ka story. Kita kita ko tud kataas. Taas to. Ay, oo na. Ay, ang mga friends pa kami galit sa ano. Ano sa? Sige. Antonio Lo, good morning man. Sa Lopez, CFC Bata chapter, no? Kag nga to namigo gali kag open din namon sa una si amigo naton Ray Carmona. Nagtaliwa na, no? Kagina lang sa sila kakagahon. Si Ray Carmona nagdalagan pa ni mayor sa nangligad nga eleksyon. If you remember, naglagan sa mayor din sa Bacolod sa nangligad nga eleksyon, no? So nagtaliwa na sa kinasang ining kagahon lang. So masubo-subo mga balita nang upod man di sa namon sa una sa Aksyon Radio mo. Ang iya programa na suna ning Banwa Binagbinaga. Siya na di sa una ang aton nga anchorman sa Banwa Binagbinaga sa Aksyon Radio. So, condolence gid sa family. Sa pamilya dira no kay kumare ko da kay kung parehay kami sa nimo kay ani sa kabata kuan ko ni ihada ko ni. So namulo kada mo ko ba imong ihada ya. So Ikaw pa ya, kita man Ninoy of the Year. Magluwas ang Anchorman of the Year kasubong nga year, no? Oo. So magluwas ng Anchorman of the Year kasubong, Maninoy of the Year kapag in gid man si Boy Duran. Kita mo damo ako mga ihada subong nga preparar na nga magpadala sa ila mga regalo kay Maninoy. Amo nang bintada kung damo kay ihada. Correct. At least ang imo mga ihada kag mga ihado nagapreparar na sa kada Pasko nga si Maninoy lang mapadalaan nila sa bisan ano lang. Ginauna ka gid sa Standby sa mga balita nasyonal. Kag sa aton mga ka-aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30 sa detalye na sa mga balita national. Nakakustodiya na sa Senate Sergeant at Arms ang mag-utod kag formal executives sa Sanday Mohit kag Twinkle Dargani. Ang duha ang naresto matapos nagpanago sa siyudad sa Davao. Madumduman nga na contempt sa Senado ang mag-utod nga Dargani bangod sa wala pagsumeter sa makinanglan nga mga dokumento. Nagpagawa naman sa arrest order ang Office of Sergeant at Arms bato kay Anay Budget Undersecretary Christopher Lloyd Lau. Una diri ginibestigahan sa Senate Blue Ribbon Committee ang Pharmaly Pharmaceutical Corporation kag PSDBM sa bilyones pesos nga balor sa mga medical supplies ng gobyerno sa pag-away sa COVID-19 pandemic. Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga desisyon sa kampo niya ng Senator Bongbong Marcos ang pagpapili sa niya batang si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa pagka-vice presidente. Sunod kay Duterte, wala siya na namian sa desisyon sa niya bata nga magpapili vice presidente bangod nga siya ang nagapanguna sa survey rating. Gin-question ni Duterte ang tikang ni Sara o kung desisyon ni Sara bangod para sa presidente mas mabakod nga kandidatong iya bata kung ikumparar kay Marcos. Liwat naman nga ginpayag sang presidente nga maghimo ini magapapili bilang vice presidente agud ipakita ang pagkadismaya kay Mayor Sara Duterte. Ginpahayag man ni Duterte nga hindi sini pagasuportahan ang kandidatura ni Marcos. Nibaluan ang close allies ang presidente nga si Senator Bongo ang nag-file sang substitution agud magpapili presidente sa 2022 election. Ginatugyan na ni Davao City Mayor kag Vice Presidential aspirant Sara Duterte sa mga opisyalis ng Partido Demokratiko Pilipino o kung lakas ng Bayan ang kung PDP laban ang pagsulbar sang isyu sa sulod sang ila partido. Suno kay Duterte ang problema sang PDP ang problema lamang sa ila partido kag sila ang dapat nga maghatag solusyon diri. Duha pa ni Duterte ang tanan nga nagakatabo sa eleksyon ang kabahin sang pamulitika nga nagapati nga hindi ini makaapekto sa maabot nga tinuig. Nagapilar naman si Duterte sa iya mas malakdag magkalma lamang. Wala na sorpresa ang kampo ni Vice Presidente Leni Robredo sa mapagbago nga natabo sa listahan sa mga kandidato para sa maabot nga 2022 elections. Suno kay Attorney Barry Gutierrez, spokesperson ni Robredo, samtang masako ang iba nga politiko sa pag-abusar sa proseso sang substitusyon, nagapabili niya kalmado si Robredo. Aminado naman si Gutierrez nga madugay na nila ginapaabot nga maglabot sa punto nga magbaylohanay sang kandidato ang iban nga partido. Dugang pa ni Gutierrez, hindi na bag-o sa Pinoy ang kaangay nga drama sa tion sa eleksyon bago natabo na inis ang tuig 2016 kag dapat nga hindi na magliwat pa ang resulta. Ginpahayag naman sa kampo ni Robredo nga ginatutukan nila ang kaugalingon nga kampanya. Samtang gipahayag naman ni Presidential aspirant kag Senador Manny Pacquiao nga kinahanglan sang isa ka kandidato kon politiko ang palabra de honor. Agud masiguro nga sincero ini siya tuyo para sa pag-uswag sang pungsod Pilipinas. Para kay Pacquiao, ang pumuluyo na dapat ang magtuon kung ano nga klase sang tao kung politiko ang wala ng kapanindugan sa ilang mga hinambalan. Panindugan ni Pacquiao nga magpapili ini bilang presidente sa 2022 elections kag hindi na mag-atras pa. Suno pa kay Pacquiao nga sa karon ginaparawagan na sa publiko ang pagbago kag hindi kaangay sang daw lango-lango nga panghimanwa. Ini ang reaksyon sa senador matapos nga nag-file sa si Davao City Mayor Sara Duterte para sa pagpapili vice presidente sa piyaksang pagpanghiwala ni Santo sa pagpapili sa anuman nga posisyon sa gobyerno nasyonal. Ginako ni Presidente Rodrigo Duterte nga siya mismo ang naghambal kay Senator Bongo nga i-withdraw ang COC sa pagka-vice presidente kag magpapili na lang sa pagka-presidente sa 2022 elections. Sa eksklusibong interview sang vlogger nga si Banat Bay kay Duterte, ginpahayag sini nga nakahibi sigo sa nibaluan nga gulpi nagpapili si Davao City Mayor Sara Duterte sa pagka-vice presidente. Ginklaro naman ni Presidente Duterte nga hindi niya suportahan si Senator Manny Pacquiao o kon si Bongbong Marcos sa pagka-presidente kag pasiguro nga kay Go ang iabugos nga suporta. Suno kay Duterte si Pacquiao kag Marcos ang lunsay nagpalapit sa iya apang ginklaro sini nga wala siya naghatag sa anuman nga commitment. Dugang pa sang presidente hatagan lamang siya sang panahon kag iya ipalayag sa publiko kon nga hindi niya pagasuportahan si Marcos. Inyong ipamatian ang atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.